Mahimo na nga magsuksok sang light uniform ang mga personnel sang Police Regional Office 6 sukon PRO 6. Ini ang kasunod sang ginpagawa nga memorandum sang Department of the Interior and Local Government sukon DILG pinaagi kay Secretary Benhur Abalos nga gina-classify bilang urgent advisory ang pagtugot sa mga pulis nga magsuksok sang light uniforms tungod sang tuman kay init nga tiyempo. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ginatugutan ang mga pulis sa Rehiyon 6 nga assigned sa field nga magsuksok sang blue patrol shirts agud nga mahagan-hagan ang ginot kag malikawan ng heat exhaustion. Dugang pa ni Solis sa mga yara naman sa opisina nga may aircon, gina-advise ang 100% cotton inner shirt nga ginasuksok sa uniform agud nga mahagan-hagan ang kaginot. Sa karon ginapanuginan sang Police Regional Office 6 ang mga pulis nga maghalong sa halitugas sang mainit nga tiyempo. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.